Mga kapuso, public forum gin patigayon kaangos sa plano nga pagpahamtang sang waste to energy nga planta sa Ingore, La Paz. Apang pila ka pumuluyo nagakahangawa nga makadala ang proyekto sa peligro sa ila ikaayong lawas. Si Julius Bilacaol nakatuto. Ginsugata sa mga kahangawa nga posible magdulot sa peligro sa ikaayong lawas ang ginaproponer nga waste to energy project sa Ingore, La Paz. Ini ang kadaman sa mga komento kag palamangkutanon sa forum kaangot sa Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility sa idalom sang public-private partnership kay Nasangaga. Siyempre mga kuana saya mo mga hindi maayo nga mga chemicals nga nahaklo sa pumuluyo dire. May medicine ina. Ang medicine, okay ang medicine. Kay may medicine kami dire sa barangay. Pero kung maglala ng balatian, paano ninyo kami masuportaran? Sa idalom sang proyekto, ang basura nga makolekta sa syudad ang dalon sa isa ka pasilidad sa compound sa isa ka power corporation sa barangay. Dire iga proseso ang basura para makaproduser sang kuryente. Ginpasiguro naman sang LGU nga hilway sa katalagman ng proyekto. Enclosed ni ang facility para wala langaw, wala baho. Target nga mangin operational ang proyekto sa masunod nga tuig, 2026. Kung matigayon, pwede ini makadugang sang 4 megawatts ang kuryente sa power grid. Pagklaro naman ni Engineer Ravena, Ang sanitary landfill or ang dump site sa Calaunan will not be transferred dire. magapadayon pa ang konsultasyon sang LGU kaangot sa proyekto. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.